2021. Ang Pilipinas sa mayasang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tig-ulugan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Throwaway questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Okay, kay Annalyn Abanto Bilangoy sa Barangay Carulan again. Good morning. Good morning man again sa kay Ma'am Vanessa Mayo, Florencia Villacampa, sa La Union, Maria Teresa Jovelenia, J.R. Subaldo. Watching from NWTF-PD Pulupandan Branch. Ano siyang NWTF? Nenita Ramirez Tumimbang, kay Bert Baez, F. Martadeo Salcedo, from Tanza, Cavite. Wenx Hili Morales, good morning dira sa inyo sa Sampaloc with Abby, Natnat, and August. Makoy Gayorgor, Bacolod, pwede na hindi ka face shield? Yes. Pwede mo nang balas ng presidente? Oo, kag diri sa... Pero kasali ka ito ng balat. Hindi, may aranan na. May kasulatan na. May kasulatan Hindi na. lang hambal. May sulat yun dila. Parang may permado. Galing kita diri ha. Muna na yung makuton ng karon ko basi makuton ako ng action art. May face shield ordinance na rin sa makulod mo. Yes. No, may face shield ordinance na rin. Tanong na ako, nano ko na ng ilang reaction. Basi ko na makuha na. No? Si Kong Gili karon, no? Si Action Brian. Yes, si Action Brian. Di ba may face shield ordinance na rin? Even before yung pag-order sa national yung face shield, kita yung may ari na di ordinance sa makulod. Oo. Dumduman mo, ito tagpila pa ito sa una. Asos, ang face shield sa una.
Pila sa unang face shield man? Dugo 100. Dago 100 muna sa yan. Ang Sila ordinaryo. isang face mask. Ang face mask sa una, tag 1.5 sa una, tag 2,000 ang isa ka box. Sumong may 40 tahon. Ay, kasadya. Alan Sagayno, belated happy birthday kay Sargel kahapon. Kay sa apo yata ko nung dungol. Ay, Si Puna, may side comment pa. Juan Solvior, good morning man. Sakop pas ng Calabar Zone ang Lucena. Yes. Okay. Sige. New Lucena. Okay, sige. Kung sa Calabar Zone din sa nga probinsya man. Basta may, ako na may probinsya na sa no? May John Galvez de Sandario, morning sa imo classmate. Teresa Linaha Kayaw, si May John niya, elementary ko lang niya sa classmate. Grabe, mga classmates, ever supportive classmates. Sa elementary ko lang high sa school. classmate. Sa high school din na. Oo. Kaya lain ang ginskulahan niya pag high school. Yan, nagsaylo ka ha. Kaya subong daw manager ni sa Blas ang isa ka branch ng land bank mo. Ay, maninay. Ninay mo Good medyon. morning, maninay. Oh my goodness. Maria Teresa Hopilanya. Kasama. Good morning. Si Teresa Linaha Kayaw, may agaman niya, classmate ko niya sa high school naman niya. Yes. Jimenez Nuwame. Nang aga. Kay Ma'am Veronica Santillan Manukan, good morning. Sige Good morning, Aksyon Boy. Thank you so much kay Ma'am George Gargasiran gali. Nakita kami sa Shirley's kagabi. Kita mo Shirley's? Yes. Dara sa Golden Field? Yes, very namit. Harap na daw? Okay. Try niyo to balang bakal dira sa may Shirley's. Ari di siya sang Sunday. Okay, ginhatag ko to siya nga ako ni sa ka-earrings bala. Okay. Tapos may baylo siya gali po na popcorn. Thank you so much, Ma'am George Gargasiran. Nakakuha pa Kag ko. nag-promise ko sa sa iba na mga EFC members nga matipon ko danay sa ako mga inughat. Ipamana nga mga okay? Kay Viola Baloyo Era, sis, good morning dira sa imo. Kumusta ka na? Hindi mo absent mo ha. Hindi man duwa kang absent. Nanukmat. Hindi man mo absent. Diding Alhomiento, Eric Fernandez, good morning man. Nalaktawan si Ma'am Elvira. Hello, go. Yes. Watching from Charito Heights, Granada. Thank you so much. Sige, go. Kay Vice Bert, good morning man. Kay Nepalar David Lalaine, good morning. Shout out sa family Nepalar kuno dira sa may syudad sang Escalante. Florencia Villacampa sa Purok Mahimulaton Banago. Villacampa family kag Gillian family kag Amancio Junalin Elma Graciano. Good morning. Of course, Ma'am Christine Menyes Villalobos. Good morning, man. Kay Erwin Decatoria Gonzalez, naga-monitor lang ko, no? Salamat. Marie Jasmine Penongan. Melissa Penongan, kuno watching from Tangub. God bless us all and stay safe always. Salamat. Sir Joseph Pacifico, dira sa may San Enrique with Roland Villalba. Madam, yun nga salamat. Doon ka namin kaon sang buko pie, sang San Enrique. Annabella Resca Songkip. Good morning. Shout out lang ko nun sa si Angela Gonzaga, taga Angela Gonzaga. Phase 2 sang Barangay Vista Alegre. Thank you so much. Si Dayna Magbato Malabago, Pretty Mahilo, Maing Agaman. Kay Roberto Hiraposco Caraballo. Sa Handumanan, mga taga-Hutuda dira sa Barangay Handumanan. Good morning dira sa inyo sa mga tricycle drivers natin dira. Nga katapos ang Handumanan, ano bing Hutuda man? Hutuda. Handumanan United Tricycle Operators and Drivers Association. Perfect! Okay. Ang Yugro United na, no? Milagros Cesar Alit, good morning man. Kag George Gargasiran. Mara si Ma'am present. Si Yvonne Bizar, mga agaman. At sige, standby na kita sa aton mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with
40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa ako. Sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:30 sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Nanawagan ang Philippine Medical Association sa maginikanan kag guardians nga hindi pagdalon ay kabataan nga nagaedad 11 anyos manubo sa sulod sang mall sa tunga inisang pandemic anuman ang alert level nga ginapatuman. Ginpahayag ni Dr. Benito Atienza, presidente sang PMA, wala pa sang aprobado nga bakuna para sa ila kag kinahanglan nga dalon sa mga park nga may social distancing. Una na naging report ang pagpositibo sa COVID-19 sang duha ka tuig nga bata, apang sunod sa DOH ini ang isolated case lamang. Sa nabaluan sa idalom sa alert level 2 nga karon ginapatuman sa Metro Manila, kay iban pa nga low risk area, ginatugutan ang menor de edad apang dapat may upod nga fully vaccinated adults o kon guardian. Ginatugutan na ang mga hospital kag LGUs nga magbakal sang COVID-19 investigational drugs nga taga na sang emergency use authorization sang pungsod base sa Administrative Order 2021-0053 sang DOH. Sa karon ang antibody treatment nga Ronapriv ang nakabaton sa EOA halin sa FDA. Sino kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, hindi na kinahanglan ang DOH pa mabakal kag magpain sa tanan nga ospital para mas madasig magamit gilayon ng bulong sa mga nagakinahanglan. Ang presyo sang drug ang dapat hindi manubo o kung maglapaw sa maximum wholesale price kung nalakip ini sa maximum drug retail price. Nasaad sa AO nga drug ang pwede mabakal usar ang pondo sang gobyerno o kung nalakip sa PhilHealth financing mechanism, pero dapat naghatag sang positive recommendation ng Health Technology Assessment Council. Ginatos naman nga pamubliko nga blutuan ang nabukas na sa pag-umpisa sa pagpatuman sa limited in-person classes. Inang unang atiyon nga nagpadulong ang mga estudyante sa blutuan matapos ang duha ka tuig nga distance learning bangod sa COVID-19 pandemic. Ang Pilipinas ang pinakaulihin nga pungsod nga nagbalik sa in-person classes sunod ni sa Venezuela sa naligan ng Oktobre. Sa statement, ginpahayag sang Department of Education, ila ginakalipay ang pagbalik sa mga estudyante sa sulod sang classrooms bangod ila ginakilala ang importansya sang face-to-face learning para sa ila social development. Sunod sa DepEd, ginapaabot sa masulod nga semana ang mas madamo pagid nga mga estudyante sa mga public ag private schools bangod ginaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpasaka sang kadamuon sa mga eskulahan. Una na ang ginaprubahan sang Presidente
Ang 120 ka mabulutuan para sa dry run, samtang ang 20 ka mga private schools ang mag-umpisa sa klase sa Nobyembre 22. Nadugangan naman sa 630 kakasos ng COVID-19 Delta variant ang Pilipinas. Bangod sini, nagsaka na sa 6,612 ang kabugusan ng Delta variant sa pungsod. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ini nga report ang gikan sa 666 ka samples nga gikolekta sang Marso, Setyembre, Oktubre kag Nobyembre. Sa mga samples, isa lamang ang positibo sa Alpha variant. Sunod kay Vergere, inahimo nila ang retrospective sample para may bulaan ang ginhalinan sa Delta variant sa pungsod lakip man ang unang mga kaso. Yan patag ni Vergere, kinahanglanon ng retrospective sampling para may balaan ang origin sang variant sa pungsod bilang kabahin sang biosurveillance nga tikang sang gobyerno. Ang pungsod na nakasequence na sang kabugusan nga masobra 20,000 ka mga samples, 17,925 ang assigned with lineages. Sa among nga datos, nagapakita nga 36.89% ang positibo sa Delta variant, masobra 19% naman ang positibo sa Beta variant, kag masobra 17% ang positibo sa Alpha variant. Nakapilar naman ang DILG sa League of Provinces of the Philippines sa Senado nga ibalik ang 24 bilyon pesos ng pondo ang giniban sa proposed 2022 budget sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict kung NTF-LCAC. Sunod kay DILG Secretary Eduardo Año sa pagig-away kontra terorista ang pagkakasang pondo para sa support to the Barangay Development Program ang magadala sang sala nga patimaan kung signal sa mga LGUs nga nagalaom sang development project sa masunod nga tuig. Una na ginibanan ang sang Senate Finance Committee ang pondo sang Anti-Insurgency Task Force halin sa 28 bilyon pesos pakadto sa 4 bilyon pesos para ipain ang pondo sa COVID-19 benefits sang healthcare workers. Nagpahanumdum naman ang Department of Education sa mga bulutuhan nga ipatuman ang polisa nga nagadumili sa mga armado nga tawo nga magsulod sa bulutuhan. Ini matapos nakuhaan sang litratong pulis nga may armas sa sulod sa public school sa Longos Elementary School sa Pangasinan kadungan sa pag-umpisa sang limited face-to-face classes. Kin pagkamalaot na litrato sa social media nga nagalapas ng National Policy Framework on Learners in Schools as Zones of Peace ang DepEd. Kagin patag sini nga base sa report sa ila field unit ang police officers ang kabahin sa security details ng local government official nga nagbisita sa lugar. Nagparumdum ang DepEd nga para malikawan ang kaangay nga insidente ang mga field officials kag school heads ang dapat patuman sang nasambit nga pulisa. Base sa pulisa sang DepEd, dapat wala sang presensya sang armed combatants since eskwelahan gikan man sa campus ng gobyerno o kon armado nga grupo. Sa katapusan nga bayan sa aton Balita National, linibo naman ka mga supporters ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso. Sa itong Domingo, naghiwat ini sang dungan kung simultaneous nga motorcade sa Metro Manila kag Cebu City sa isa ka papakita sa suporta sa presidential bid ni Moreno. Sa National Capital Region, masobra 5,000 ka mga motorcycle riders kag kapin sa 500 ka mga salakyan ang nagpartisipar sa gintawag sa organizers nga the second Blue Wave Caravan. Ang unang tuman ka manlagon nga Blue Wave Caravan ang ginhiwat sa Oktubre 24 nga santo ini sa ika-47 nga kadlawan ni Mayor Isko kag sa ika-58 man kadlawan sa isning running mate ni si Dr. Willie Ong. Sa siyudad sa Cebu, masobra 500 ka miyembro sang Primo Isko Cebu sa pagpanguna ni Eduard Ligas ang naglinya ini sa sidewalk sang Mandawi-Mactan Bridge nga nagauyat sang tarpaulins kag placards nga nagapakita sang laragway sang tandem ni Isko Moreno kag Willie Ong. Pila sa mga supporters nga sakay sa mga motorsiklo naglibot sa mga mayor nga dalanon sang Cebu City sa pagsuporta sa nagapadayon nga Blue Wave Caravan sa Metro Manila. Ang mga Cebuano nga mga motorista nga nagaagi sa Taytay nagbusina sabi ang pagpakita sa suporta sa presidential kag vice presidential bids ni Mayor Isko kag Doc Willie Ong. Ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, kaya Kasi tumakaming pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga suwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong.
Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag si Kwan gali no si George gini mo nagit Georgia ang iya nga Georgia. Kaya Georgia para nga hindi na profile. siya mamam. Hindi na siya maser. Ay, mama sir gali. Para hindi na siya maser, no? Kaya ginaser siya no? Pero si Georgia bayi ni siya no? Again, good morning ra kay Mila Alit. May agad na sa imo kay Hernando Toles Coha. Yes. From Silay sa may barangay Balaring. Wow. Nagla namin sa buong Balaring daw ko damo na sang pwede makantuan ka makanan, no? Gusto mo pa kanon ta ka to? Sige bala. Pwede. Gusto na ha. Stretching gali yan. Dala-dala sa akin. Kasakit sa ako na. Relia Garcia, good morning dira sa imo. Kag Ruchel Evangelista. Sa kay Helen. Bo? Helen naman. Hindi ito heaven. No? Tapos, Subong Helen. Siya ba siya ni si hindi man. Erla Vega. Kay Fred Niña, good morning man sa imo amigo. Torco Jonko. Yes. Kumusta ka na amigo Torx? Moto nang makagwa na sa akin, hindi man allowed na mga 65 pataas mo. Raklay. No? Gani man. Sa kay Sabi ko 64 pa lang siya. Kay Ma'am Elizabeth Palaka Gamala, good morning man. Yes. Amigo Torx, pwede na kwan. Allowed Wala na fiction. mag-inom. Pwede na. Alin las 10 hasta las 10 man sang alin las 10 alas 12 sang udto. Udto hasta las 10. Alas 10 ang gabi mo Alas na 11 ng curfew mo. Na nga hindi ka na mabasante sa muna kadawigon oras. True. Kung gusto mo suguran ta alas 10. Dayon, sugod dayon. Basta ikaw bayad. Grabe ba? Ang kaya Kaya na turko ya. Kaya. Basta makapang-koleksyon na siya, good na niya. Ambal mo lang siya ka-koleksyon. Di kay ka-koleksyon. Ay, ka-koleksyon nila. Turko. Turko. Ay, kalay. Hindi na? Yes. So, pwede na, amigo Torx i-text mo lang ko. Kung ano gid man. Text mo lang ko. I'm only one text away. I'm only one. Okay na. Text away. Ay, nakabalo siya balas ng song. Wow, so proud of you. Ma'am Vanessa Mayo, nag-bake ko no sang kamote muffins. Yes. Dira sa ila kusina. Wow. Lain man na siya sa Kamote Delights. Lain man na Lain siya. man siya. Okay, muffins na siya. Kaya namiyan ko na sa Kamote Delights na mo. Kabala ko na. Ti low-key lang niya to, kamuti delight. Ano lang na mo, star margarine, kalamay, kakamuti lang. Ang muffins niya may baking soda, may flour. You really need to have a oven. You know that? You know what I mean? Okay. Adres ato niyang kamote, low-key lang. Tapos low-key man ang other menu. Dito sila may kamote muffin. High-key. High-key. Okay, low-key. High-key. Low-key lang tayo sila high-key. High-key sila. Sir Topet Porano, Dana is Action Boy, good morning. Kag kay Nonoy and sino gani? Jan. Nonoy Andan. Yes, salamat gid. Ano ka na rainy morning. Rochelle Evangelista, may biyahe na ang Dumaguete. Ara na. Yes. Open ang border. May tani kung Monday, subo na kayo kantahan ta sila Carpenters. Hanging around, nothing to do but frown. Rainy days on Mondays. Rainy days and Tuesdays always make me down. Okay.
Ihada ko kay Linang. Or siya, ano ginag-reminders mo gina? Ha? Maano sila? May kaya si Ihada. Ihada, 39 days to go until Christmas. Yes. So, kamo nga maihada ko, galaw-galaw na kamo da. Dumduman nyo man si Maninoy nyo. Oo. Ha? Maluoy man kamo. Hindi na kaluyan. Yun panawagan, tanang kamo kayo na mo ba si Way Black ka monitor? Ginaba ko lang si Ihada. Pag-ulong siya. Kaya sako pa na siya sang baligyan na isang bugas. Bugas. Oo, gabi. Isa lang nakasako bugas. Pwerte magpasan bugas si Ihada. Gani, grabe no? Pursado. Pusaka, pa na di sa 4th floor. Kita mo sa tuod, bigla dubugas saka din. Sige, Caitlyn, mabakal ko isa kasako kung look doon, mapasaka di ano. Kilang ni Caitlyn niya, abi ko ikaw matag, hindi naglain na subong ang kuwan. Naglain na ng henerasyon, subong. Antes, nagpapanagwa na sa executive order si kuwan mo. Ang presidente. Galain-lain nga, itong padlaganan nila. Kita man dilin-lino. Na executive order presidente nga so good subong ang mahatag na sang regalo ang mga ihada kag ihado. Yes. Pero hulat-hulat lang kamo kay Basi, maglain naman ang utok. Maglain naman bala. Verbal pa lang tumol. Tunta nga may ano yan. May written order. May written order gid yan, no? Yes. Ngayon kayong mga kuan, mga inaanak, kasal man o binyag. Alalahan ninyo yung mga ano nyo, yung mga ninong at ninang. So, galaw-galaw na ihada. Hindi magid si Maninong, hindi magid siya. Hindi magid siya na picky. Choosy. Hindi man picky. No? Kung ano lang na kung ano ang kwansang imo nga heart. Anong imo nga sa kabubuton lang. Kabubuton mo lang. Sa akon kaya mga yo regalo nga ikaw daw may bugasan. Nabla silang bilang kung ano lang ang desire of your heart. Nga wala ka malaga nga may kapalit. Kiba si nano man isang taga sa regalo. Wala ko hindi na exchange gift. Sila ni Georgia niya, Maninoy, Aksyon Boy, salamat gid. Ikaw. Ihada ko pag hindi. Kabati ka na ha, ang mga ihada kag ihado mo ni sila. Ang matag sang Pasko, no? So para nga kabalokado natak-an na guro bala ang iban nga kung Disyembre. Daw nagapanago ang mga maninay. Subong na hindi mo na makita. So hindi na magpanago ang maninay kay mga ihada nakagihado subong. Ang manago. Ang manago. Lawatag mo na. Muna siya. Subong matamaton niya tanay kamustahan niyo ng inyo masini nga mga kalamustahon. Ikalaw ay man day before gid nga manukot ka sang regalo mo. Total November 16 na subong. Pwede ka na kamusta ya. 1 month na lang, pwede na makapangaroling. Sa aming bahay, may klamay hati. Amo na? Klamay. Sabon na raman. Sabon na raman. Sa aming bahay, may klamay hati. Pero hindi na siya pag kuhan ko mga December 24. Bla kuhan bla mga New Year. Kaya budlay na sa palupok. Oo, no? Basta pag gapilit na lang. Basta gapilit. Basta gapilit siya bla. Abi mo na, haboy mo na. Tingala ka daw ay galupok. Galupok, tapos dumigaso sa kilit. Galing kari pa sa imo kamot. Yes, man New Year kagid sa standby na sa atong dugang nga mga balita. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa Radio Philippines Standard Time, 7:46. Sa detalye sa Balita International, ginatinghuan sang pungsod China nga manampuwasan ang pinakadako nga COVID-19 outbreak tugas sang makalalaton nga variant sang COVID-19 nga mong Delta variant. Rason nga wala na ginapanugutan ng iban nga mga persona gikan sa northeastern city kundi inlap nago ng virus. Sa report umpisa Oktubre 17 tubtob Nobyembre 14, naglambot na sa 1,308 domestically transmitted infection sa mainland China kag tanan ang mayara sa sintomas. Sa karon, naglabot na sa 21 ka mga probinsya, rehiyon kag munisipalidad ang apektado sang Delta variant. Sa negosyo, wala plano ang GCash nga mag-apply sa digital banking license kaangay sa iban sining kakompetensya.
Bangod luyag sini nga pabilin ang platform para sa iban nga financial institution sa piyak nga magkompetensya sa ila. Suno kay Martha Sazon, ang CEO sang Mint, nga nag-operate sang GCash sa piyak nga wala sang digital banking license, makatanyag sila sang full suite financial services. Damlag lang ginanunsyo sang Paymaya nga competitor sang GCash nga nagkuha na sila sang lisensya gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas agud makatukod sang digital bank nga pagatawgon Maya Bank. Sa aton nga foreign currency exchange rate ng US dollar, 50 pesos kag 15 centimos. Singapore dollar, 37 pesos kag 94 centimos. Sa ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 44 centimos. Sa ato naman yung Balita Entertainment, nagpiyansa ng aktor nga si Tony Labrusca matapos gindakop bangod sa kaso nga ginpasaka batok sa iyang among acts of lasciviousness kay slight physical injuries. Ang kasong gikan sa duha ka complainant nga nagfile sa tung bulan sa Hunyo sini nga tuig nga nagaalegar nga ginmolest siya kag gin-assault sila sang aktora. Gin-confirmar naman sang kampo ni Labrusca pagi kay Attorney Joji Alonso nga nagfile man sila sang motion for reconsideration. Sa sports, ginanunsyo sang Shinshu Brave Warriors. Ngayon laging kuha ang bata sa PBA legend na si Marlo Aquino nga si Matthew Aquino nga maghampang sa collegiate basketball sa UAAP bilang kabayan sa ila team para sa nagilapit nga FIBA World Cup qualifiers. Naibaluan si Aquino ang may yara sa Japanese citizenship bangod sa iya lola, rason nga maghampang siya sa Shinshu. Ginpasalamatan naman ni Aquino ang ginhatag sa iya nga oportunidad. Ang training camp agin pregoan umpisa kahapon nga adlaw Nobyembre 15 tungtong ni sa Nobyembre 25. Balita Espesyal! Good morning and happy Tuesday na sa ating sinima ka-aksyon. 39 days to go until Christmas. Lapit na lang, no? Merry Christmas and a Happy New Year. Okay na. Jana Costa, good morning. Isa pa ginami ako nga Christmas song na bilang may more bilang 7 to 70. Christmas story. Bilang ako, Christmas story. Ano ko bati? May kanta ba? Ikaw ang itada bilang Christmas story. May Christmas story nga kanta. Ray Jantan Villalon, good morning. Jocelyn Libon Dispoho. Ang Christmas story bilang Lyrics. Lyrics. Anong una niya? Oh, come little children. Oh, come one and all. Hindi na. Oh, yeah. May line pa gina. Sige lang. Dasun na lang. Dasun na lang. Labay pa man tamo po, day. Kay Col Salvador Esperagoza, ka-cute. Happy birthday ko no kay Bless sa iya sininga Poppy. Oy, na? Oo. Kantanta. Happy birthday, Poppy. Poppy. Ano ni dapat ko kantahon tang nag-arf-arf to, no? Happy birthday ko. Dali Ay, hindi ko na ya. Okay. Sige, go. Direct Action Boy, sa atin sininga Balita is special. Mga ni Action Boy, mga signs, mga pati ano lang ang upod mo gali maayong apyan. Yes, ari, beta lang, tag kumayo kagid sa ako ra. Ang una Action Boy, good friends accept you for who you are. Bisan ka law, ay pa mo accept. Yes, joke lang A truly supportive friend, Action Boy, bisan ka ka pa ng kapaltahan mo sa kabuhi mo. Ano pa da ang nabalaan niya nga mga kabulastugan mo. Bisan ba ilok ka? Oo. Okay lang na yan. Okay lang. Hindi sukatan ang kabaho sang ilok. Para nga amiguhon mo siya, kag amigahon mo siya. Mo nabigay ko way bahong ilok eh. Okay. Ako na gani Action Boy. Tapos anong mailok? Ano ko na mga ilok na dumdumal mo naman. Abi ko sugpon ko mga bubuli. Baton ko na bisan may nakaruskos. Off cam. Yes, a true friend Action Boy will accept you sa imong mga curves ang imong sining mga love your curves and all your edges na wala na. Bisan mga kakalanda bisan daw 8 ang curves ng lawas mo okay lang na eh. Bisan daw kikiam ng mga tudlo mo. Wala kayo ginambal sinuna ya kamo bala na. Inaano niyo gid ko. Ang next Action Boy,
ang mga friends ko no, nag-stick around during the good times and the bad times. May harap mga friends gabi nga sa good times na sila eh. Yes, Pag kagaraba bad lang. times, wala na sila eh. Oo, kung arab, do arab lang kisa ma-realize mo action boy, nga ilisipon lang gali mo nga friends. Kaya kung sa sinadya yara, sila present, kin sila ya per me. Pero kung ara na sa imo nga, kung ara example lang ha, may situation nga nahuyan ka, hindi mo siya pag-i-friend, basta mo dalay ka sa nga mahuyan. Makadasma ka be. Oo, kadlawa. Kadlawa kasi ban ka dalikod sing duga tinanga. Pero malila, ang true friend connection boy kung madasma kakadlawan ka danay. Pero buligan ka. Amo na una? Ang mga bad friends connection boy kadlawan ka lang gidya, kag i-chismis pa sa iban. Nga nadasma ka. That's the difference. You see that? No? Kita mo sa nagalatumba. Ikadlawan ta kadanay, mag-ota kaging buligan. Yes. Ato sa DSB. Atong isaot ta bala. Nga natiklod ta ka pa nagbalang-balang. May lang wala ka na tumba. But silingon, bisan si Tinta na si Action Boy, may balance gyapon. Perfect! Partida, nakakuan pa to. Nakainom. Sa tubig. Ako kita mo itong akon nga abilidad. Yes, oo. Mayo lang gani, wala nag-alala yung inyong abaga, kang ilong. Dumi mga hubag. Hindi nga kita yung alas 3 na yaga, concert pa kami mo. True! So, mayong katulugon nyo, Amo na Action Boy. Amo na gani, nang next hugpon nila. Kaya ang real friend celebrates life with you. Yes. Alas 3 ka nagtulog, ako 2:59. No, di ba? So, nagtulog na kuha mo ang pagtulog mo. Yes. Pero, pusalain kaya tulugan mo. Kita naman to ka pala ulaoy mo, no? Ang iba, siguro ginugtan na, ano ni sila yaman? Oo, sila yung halimbawa sa alas 3 ang hapon, sa nasumula alas 3 ang aga, na sige pa ni sila yung kita mo pagkadasun nga adlaw, daw hindi ka tingang... Ate, wag yan dasod ka pagkalunes sa tuway ko di ka news. Di ba no? Pero kasadya, yung the live ones. Ang next Action Boy, before to mag-end, kito alang-alang atin sininga oras, ang true friends connection boy will make the time to see you. Ang hambal, ano na bala, nang mabalik naman po na, kung ayaw may dahilan, kung gusto palaging merong paraan. Tapos may gintan ako na action, baka tanaka sa 3 Idiots na movie. Diba, ang dito ko na, doon sakto, may somehow may point man. Naghambal si Professor Virus bala. Nga, wala siya kapasang iya nga mga project. No, pares man naman, baka wala ka tayo makakita sa friends mo kay may problema ka. Naghambal si Professor Virus, nga nag-stop ka paligo? Nag-stop ka kaon? Tungod gumeno ka? May ara ka sang problema? Dapat hindi na ko Action Boy. Wala ko na yung reason. Kaya there's no such thing as busy. Dapat ko kabalo ka lang time management. Manage mo nga time. Anong konsinata sa friendship? Sa friendship, syempre, mahambal ka nga, hindi ko makikita. Sige mo kay, I'm so down, subong. Subong. Okay. Kaya nga, sang, ka, muna, di ba, no? Sino naman? Sino naman? Sige lang ta. Karoon lang ka. Tiyan mo na Action Boy. Ang next, pwede pa. Okay pa? Ang next Action Boy, a real friend will tell you the truth even if you don't like it. The truth hurts. The lies worse. Tama man? Muna, sakto na. The truth. Kanta to gali. The lies. Di ba? Mas mayo na Action Boy nga. Example, bigan. Sample. Paano mo hambala ng friend mo nga kabaw si Ilok? Ato na kamambal. Example, ikaw. Sige. Bisan hamot ako ng Ilok. Bisan hamot ilok mo. Sige. Sample na na. Sample lang na. Kaya mong tuod. Pum ko na sa... Din nang dabla sa kwan, dabla sa munibla na store. Nang barato lang na ilang tawas mo. At tapos tanga yung friend mo, nga, haw, anong tawas? Ano kong tawas ba? May mo ko na yaga... Wala mo kong kapanoob. Sa toob, hindi mo tanong niya tawa. Wala mo kami kapanoob sa balay. Kaya mo taka na tayo, no? Dahil niyambal ko si mo. Kung di mamaka man ako, ano na? Kabaho sa ilok mo. Abi ko mambal, ang pagkatanga mo.
Ang pagkatanga mo, Butang sa lugar. ibutang mo sa lugar, balok ka kamalas nga. Mayara ko na mo at ang istorya ko na, hindi ka mag-amusin na kay kamangin sa IQ subong lakat ka sa dito sa Gaisano, mahal IQ to subong. Kung gusto kung anang inama mo na, di kadto ka sa Gaisano bakal to IQ bala. Abi mo sa bata sakon, nya mo nakasako nga dan sa atong pagkatulo pagkatulo. Alam mo lain, sino na? Di, why? Naku na chimpo mo, nakatuya ka sa ako daan. Tama nga. Ngara ko sila mo. Kasi na-misheard yun lang. Ano man? Ngara ko sila, nga kilala ko. Nga, kuwan sa bala ng ang iyang inhambal, do kalongit sa IQ bla? Tigin joke ko sa Niko, baw, pero mga IQ ba? Di maglakat to sa Bacolod do, sa Isano, magbakal to IQ bla? Barato mo na. Sinabatsa ko, bigay ko man. Nabatsa ko yung kadamo sa kubra, di kasako ko daan, malakat mo. Kasabat? Tapos, wala ka lang kabalo, guro. Mga days after that, nagkanto to siya. Tapos, di mo manibaklo ng IQ. Kasi mo pag ina siya balao, no? Ang lahin pag yung taga-angin, tudlo siya sa deper. Ha? Ay, pag yung tudlo siya sa deper. Ngaw. Mayara IQ. Alam nga, nag-ululupod sila. Ay, ginawa ko, tandasin lo IQ man to. Nag-ululupod sila gani. Ay, ano naman. Di mas mayon ako na siya po. Kaya mo na magabagan sa friend mo kung dabo sa ilog. Oo, kaya kalaway pa nga sa iban pa maghalin bala. Barato Pasapasa. Mga barato lang to ang tawas. Oo. Dapat mo na siya. Di ko hindi pagit sa kitsindit, Hindi pa siya kayo chindit, hindi mo na problema. You've done your part. You've done your part. Ang lastly, Action Boy, ang tuod ko nga abyan, gina-encourage ka nga ma-achieve mong imong goals. Yes, oo. Why ka yun na-discourage? At kung goal mo biya nga tatlo, imo yung uyab. Imo pre-lima, kaya mo na. Uyab yan. Mo alima pre kaya mo na iya i-manage lang mayo. Ari ko suportahan na ka pre kung ato ka gani sa isa ko bala sa apat. Oo. Kadto mo to isa ko di bala sa apat. Makigar kita di karon. Joke lang na ha. Sakto man nga pamagi. Gina-motivate ka, ano ka, wala ka ginapabayaan, ha? Okay. Si may ma-comment naman dito na ano. Kita naman di ka na may sala. Sige, okay na? Yes. So, inyong ipapatiyan o si Yata kung mag-iyan ng Murayama na kay Ngagaw. Oo, i-replay lang ha. Kuha lang na karoon, i-review lang na karoon ng programa. Ang kuha na. Mandatory na, mandatory. I-review mo na karoon kami ginambal ko da para sa inyo, ano? Inyong ipapatiyan natin mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Mga ka-aksyon, sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!